hospital. This is just science. Pero I think ang pinakadako nga bagay na makakayo kag makapaayo sini kung ibalik tang aton faith na tutuod sa aton malagino kay siya managimo sa aton kag siya gining kabalo kung paano yata paayon kagayon liwat, no? So ako ya do amo nang gusto ko i-share sa aton bilog nga pumuluyo alin sa hinubaan pakadto sa punta sa San Carlos kag sa bilog nga Pilipinas. Sa madabutan sa aton programa. Malabutan sa aton programa. Insakto na board Andro, no? Huwag naman kita sa dalangpan niya iban. Ang iba ni Diyati daw ginhimo ni sila material na parang ma-solve kag makaayo ang ining pandemic subong but of course kilanlan gid kita magpangamuyo. Tuduhan tapos pagpangamuyo makasalbar sa aton ang aton Ginoo. So going back kay Board Ryan, Ryan. So, well, anyway, salamat gid sa pag-invite nga why mo gid kami gid paslaw sa amon invitation kag-ari ka diri subong kay sa tutuod bang gid mas master ka pa ni sang sa amon. Sa una mo na ginambal ko nga daw ginatanaw ka lang namon sa TV. Pero subong ari na kita. May talk show ka sa una, may programa ka. Ari man subong ang programa naton sa kanginan. So, tell us, Board Ryan, what makes you enter into politics? And then, what is your advocacies? And then your committee and Sangguniang Panlalawigan. Sige, Vice, no? Actually, that president of PCL. No? That tables are turned, Vice, no? Sa una, akong gi-interview sa inyo. Subong ikaw naman interview sa ako. Pwede itagaan mo kami sa mga ideas kung how to handle this, Yes. Actually, buligay mo lang na sa Vice, no? Kanami man siningi mo nga programa because nagahatag ka sang jutay nga channel para sa audience mo nga may baluan kung anong estado sa atong probinsya, subong, which is very good. So, congratulations inyo ni board member Andrew. Kag, from time to time nagatutok gid ko sa inyo nga programa every Sunday, no, kay galanta mo ko gapangita mo ko sa anay si Gob. Yes, good morning, Gob Bong Lacson, syempre ang amay sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Anyway, balik sa question mo, Vice, no. Syempre ABS-CBN ako sa una, media ng newscaster, nagdamo sa nagaagda na sa akon. Kay si Papa ko nadaan is also Vice Governor before from 1992 until 2001. Duman ko to kampanya pa ko. Kampanya, upod pa dato, bata pa ko to. Bata pa ko to. Basketballista pa ko to. And nang damo sa naghagad sa akon, sa province, sa Silay, kag permi ko lang giniindian kay daw ginkapoy man ko sang inagyan man sa akon nga amay. So, siling ko gusto ko magpahuway, nag-focus ako sa basketball ko. That's why dito ako nagtupa sa Negros Slashers for 5 years, naghampang ko sa NBA. And then nagbulig ako sa amay ko sa amon nga no, sa Tubo. And then later on, ginoferan ko sa ABS 2007 hasta nga ang ako niya hangop nga do dira na ko tani. Hindi na ko ya mag-intra na sa government kundi sa media na ko ya ma-public service. Galing kay do natabuan nga kadamo man sa gahagad sa akon sa Manila nga mag-ubra didto, pero do hindi ko makita ang lawas kung ginabayaan ko nga akong probinsya. Hasta sa ulihi do nakita ko nga do nalabot ko na ang naman tanan nga malabot ko sa ABS diri sa Bacolod. Siling ko ma-private life naman ko. Timing man nga nagpalapit man sa akon ang present mayor, incumbent mayor subong si Mayor Mark, kag nag-offer sa akon nga kung gusto ko maglagan for councilor. Which is why nag-ano ko. Sa totoo lang, Vice, ang hambal ni Mayor Mark sa akon, mahapos lang ang ubras ang councilor. Okay. Galing kay pagdaog ko councilor, wala ko naglaom nga ako nagali ang madlagan PCL president. Nga gintibong man ko ni Governor Bong Lacson kag sang former congressman namon nga si former congressman Albi Benitez. So naglagan ko, nagdaog, and then aran ako sa provincial board. I'd like to take this time nga pasalamat sa imo na liderato, Vice, kay halin sang pagpungko ko sa Sangguniang Panlalawigan, kanami sang ako nabatyagan nga ang environment ang aton nga interaction bilang mga members sang board kag between man si imo nga amon nga leader, amon nga team captain sang Sangguniang Panlalawigan. Do kanami gid sang aton nga flow kag ang dynamics naton. So I'd like to thank you for that kag sa welcome kag pag-accept mo sa akon kay ako ang pinakaulihi nga nagpungko nga board member tungod nga do October pa ko nakapungko tungod sang late election sang PCL to sa una. With regards sa advocacies ko, Vice, no,
Ako niya more on kung ano ang nakita ko nga programa kung din makabulig ang PCL sa Negros Occidental kag sa mga konsehales who are ang constituents ko. Dira ko ga dasulod. I'm very happy nga after all this time nga si Governor Bong naghatag sa akon sang opportunity nga i-institutionalize ang PCL through a ordinance nga ipass ko next week kay wala ko ka-attend sang last nga session, dapat ipasulod na to. So next week mapass ko sang ordinance institutionalizing the PCL week, which is every first week of September. So mga 7 days na siya, and then mayara sang support ang province for this. So this is the first time nga mahimo na siya. So no more need nga every time may assistance kami nga kinanglan na masulat kami kay government, masubmit kami project proposal. It's already a part of the budget of the province through the endorsement of Governor Bong Lacson kag atong provincial administrator. So meaning ma-participate na kamo sa Provincial Development Council. I don't know kung obrahon ko sang part of provincial development, but our ordinance, by virtue of ordinance, will be allocated a budget every year na. So part na. Part na siya siguro. So I'm just waiting kung anong final steps niya, no? Pero next week ma-move na ko to pass that ordinance, which I already have the go signal. So I'm thankful also to the provincial administrator kag kay Gov. Sa Subong, ang akon nga advocacy is leaning towards pagserbisyo sa mga councilors. Which is why last year wala kami activity, vice mo, board ng ano kami, ng stagnant kami, and batyagan ko Because of this pandemic. Yeah. Batyagan ko ang councilors as well as the Sangguniang Panlalawigan, though wala ta masyado kagiho last year because it was all in the hands of the executive. Sobra na 1 year, you know? It was all in the hands of the executive. Ang tanan nga ginapang panggiho in terms of sa quarantine, sa tanan, do ang tanan nga power ginhatag because state of calamity siya. So kita naga-support lang ta, pero more or less do lockdown man ta. Tagani ka session lawig-lawig. So now na may activity na ta, ang duwa ko ka-priority which I see needed sa PCL is number 1, to reactivate ang tourism na diri sa province. So ang plano sa amon nga officers is to hold a clustered or district per district nga tourism summit. But of course, nagsakas mong cases, so play it by ear na lang kami kung saan pwede. Kay last December, nakahiwat kami isang clustered man nga assembly, year-end assembly and assessment. Ang next namon nga priority is to give assistance, legal assistance sa aton mga councilors through a province-wide legal summit in cooperation with hopefully a group of lawyers nga gina-target namon, which is IBP. Dumayo man na. Amo na siya. And also ang DILG, naka-istorya na ta kay Ma'am Quintana, ang aton bagko nga DILG provincial officer. So, willing man sila magbulig. We would like to give advice sa aton mga councilors on how to construct and formulate legislation at the same time to deal with ang ginatubang nila ng mga cases subong. Kay siyempre, as a public official, vulnerable ka kaayo nga mapasakaan ka sang kaso because of so many things. Kay kahapos lang magpasaka sang kaso sa mga opisyales. So, we would like to give them a weapon to defend themselves para nga through this legal summit, para hindi sila mabutang sa alang-alang. Kabalo sila kung ano igihon nila in terms of legalities. So, pila ang total gani Bod Ryan ang mga councilors sa probinsya para mabalaan man sang tanan? Total 334 councilors sa 31 component LGU sa bilog ng probinsya. 334. Dala inada ang ABC, basta members ang council sang Sanggunian. ABC kag SK. Ang only thing medyo na confused kung kisa ang iban is ang Bacolod as a highly urbanized city wala na nadala sa Negros Occidental PCL. Pero ang ila presidente subong si Councilor Enoy Novero. No, siya ang aton nga PCL president. So kung mag-activity kami sa mga presidente, upod na siya perme. Kag siyempre tungod sa experience kadamo man sa masyerya sa amon, especially sa mga legal. But sa election wala sila ka-participate. Wala sila ka-participate. But they're always welcome sa aton nga mga gatherings. Kag at the same time gina-invite man nila perme. Kita mo ikaw ya kadamo-damo sang imo nga atubang ang si Councilor Novero pila lang 12 ka bilog. 12 sila. Amo na ganito sa post para sila. Post na sa amigo ko man na. Happy ko vice nga cooperative sang mga councilors all over the province. Nang every time nga may mga activities kami ka-receptive man sila. No, so I'm very thankful. I'd like to take this time nga magpasalamat sila, especially sa akon nga mga officers na kabahin man si Councilor
Julius Asisio Yeah. as my Vice President. Vice President And po then siya. I have our Secretary General, Councilor Ray Cordova, kagagiban mga opisyales from all over Negros Occidental nga nagbulig man sa akon sa mga programa at aktibidades ng Philippine Councilors League sa probinsya. So daw tanan ga kooperar man sa ila presidente. Yes, wala gid problema. And we have, of course, we only have two major parties diri sa province. And we have representatives from both parties on the officers. And tanan sila nagahatag sang input and gapamati ang all the officers, and we try as much nga kung ano mga suggestions i-implement man namon sa amon mga But activities. subong United naman eh. United. Wala gid problema. Wala naman Wala gid problema. Board Andrew, may dugang ka da. No, dirata na makita, Vice, no, nga kita mo kadamo sa mga plano sang aton lain-lain ni mga board members. Each board member naton may ara kita komitiba kag kadamo sang gusto ta nga mga plano, no? And amo na, no, but all these plans naghinder ni because sang aton pandemic last year. As much as we wanted to take off, medyo kung sa ano para ta sa waiting area because of what happened. And this year, hopefully tani gusto ta naman mag-take off liwat. But again, Doon nagbalik naman. Puno. so kuya panawagan liwat, no, sa especially to the people of Bacolod City and Negros Occidental. Your officials, kami, si Vice Gob, your board members, si Governor Bong, gusto ginagid namon ma-maximize ang amon public service sa inyo. But because of certain circumstances, na ginahinder kami because of this pandemic, that's why I think it's time to think twice nga. We have to cooperate. No, kita diri sa Negros Occidental, we can already see what is happening in Metro Manila. We can see what is happening in Bulacan, Laguna, in different areas. Nga do kalain na naman subong. Tani, I'm hoping and praying para makasigi kami sa serbisyo sa inyo. I'm hoping and praying kita diya sa Negros, let us cooperate and not do the same mistake na nagakatabo sa Manila, because basta mag-cooperar kita, mapunggan tagid ni ang ini nga pandemic na hindi ni maglapaw. Well, in fact, no, may report gani nga medyo gasaka ang Bacolod, medyo gasaka man ang Negros Occidental, pero gapati pa ko nga hindi pa ni amuna ka lain. No, so we can still do something about it. So we on the government side, gapangayo kami sang inyo kooperasyon nga punduhon tani para makahatag kami sang amon mga ginaplano nga mga nami nga serbisyo para sa inyo. Amugid, Board Andrew, no? Kung sa hampang bala Vice Gob nang dapat abansi na ta hindi ta magkumpiyansa. Hindi gid Kay magkumpiyansa. compared sa iban nga mga probinsya, nami isang performance Kag sa subong may vaccine na nga nag-shoot up naman ang amo na cases. base ang kumpiyansa. Amo nang Vice. kumpiyansa Oo. bla ginaano ta daw kalkululbaan man. Pero for us nga gusto pagintaya nga ang obligasyon ta maghatag sang advice, maghatag sang bulig sa probinsya ta magkooperar man ang tanan. Mo lang ginapangabay ta. Kay sa subong at Chimpo, sobra na 1 year. Kita kagiyo, kita mo basta isa lang gid ang basic protocol amo nang ginambal ko. Ang basic protocol among i-follow ta. Pero siguro matap na tagid ni kadamo sa mag-exist ng mga bulong subong daw ang guwa sini daw ano na bala ginatawag nga daw ano na ang mga tao kung may mag-ara na lang nga bulong abi tilawan ta na ang bago para lang daw at least amo ni siguro ang solusyon sa problema. So hindi man dilanlan pa na study, so ang basic lang gid nga protocol ang aton face mask, face shield and social physical distancing, hand washing, Kay ti hygiene. Vice kung panumdumon gid nato, no, Board Ryan. Sa March 2020, hindi tatuya preparado. Pag-igo sa aton di sa Bacolod kag Negros, we were not prepared at all. But we were able to put the curve down. Napapanubo ta ang cases na last year. Subong, it just shows na medyo naglinient lang kita. That's why na doon nag-amat-amat naman saka. But gamay pa nga to number subong ko para last year. So, kung naubra ta last year, pwede ta ubrahon subong. Kaya mas mag-ano siya perdihon subong. Kaya tungod gamay pa lang. Kumpara last year na nagdako gulpi. Subong gamay pa lang. So, kung starting today, we can find a way to battle it the way we did it last year, hindi na ni
siya magsaka. Amo na tani ato ng ato ni mo. Na-establish na Vice, no, kag Board Andrew, ang mga protocols, no, nga eksakto nga sundo. Ang problema, kay kung kisa, ang iban nga mga tawo, wala ga practice sa eksakto. Not only sa hand washing, sa face mask, kag sa distancing, but also ang protocol in the LGU with regards to contact tracing, with regards to identifying index cases, and ang modes of contagion, kung din ga agi ni, ang ining masakit. Sometimes, isa lang gali, it's either economical or geographical ang reason kung nga nag-spread ni ang virus. So we have to go back to that. Kay kung ma-identify tang index cases ta, matrace back ta kung sa di naghalin. Pero kung wala tag follow-up sa aton nga mga contact tracing, then every case nga magsulod sa aton nga bago will become ang index case kay kinahanglan ta obrahan sang bago naman nga datos. So amo na ang problema, Vice, kay I think we also have to call on our LGUs to be more vigilant sa pag-trace sang ilang nga mga index cases kag pag-map out sang ilang pag-spread. Hindi pwedeng sige lang palagpatan ta lang ang pag-testa, kinahanglan may targeted gid nga testing para nga makita ta gid kung sakto ang aton nga protocols. Kag siguro isa na madugang ko partner Vice Gov, no, and Board Ryan. Oh. Sa aton mga LGUs, let us not be shy. Kung taas aton numero, hindi tamuya. Okay, there are some gahambal nga guro diri jutay kay do wala gina-check mayo kay para pagwaon ko no sang LGU nga nabuila cases. I mean, this is reality that we are facing. Kung damo, mas mayo kining balaan ta para mahimuan ta paagi. So, we cannot be heroes by keeping the truth, no? Hindi pwede nga muna. We have to be honest to ourselves because once it gets bigger, we will have a bigger problem. There are some areas sa province nga tuod man gid dutay ang cases, pero hindi lang kita magkampante. Correct. Kay sa dutay amo ginangga spread ang adamo o nga kampanting tanan. Iban ta mga LGUs ga kalipay nga Dutay zero lang. cases sila. But sa totoo lang gid Bordayan mapati kasi na. Amo nang fear bala Vice bala nga base ang ina nga mga LGU base ga under report kaga under test. That's the reason nga ga zero. Ako ya sila. under test. Hindi amo sila na ga under report, no? Under test kag dason why man kung mapatest man lang kita kung may ginabatya kag kung may masakit Aside from that, why na ang mass testing Kag natin? honestly siguro, no, hindi wala taman gina not to make them feel bad or anything, no. Do hindi man kuguro magpati nga wala gid maskin sa kabilog sa kalugar, no. I think may ara man gid puti maybe amula na daw wala lang maybe asymptomatic bala nato na ginahambal. It is being overcome by a certain individual na do wala man gid naglain matsagya do nagtrangkaso lang siya okay na siya. So kabay patani Kasi nga sa tutuod lang gid ni ang gid test to naglain matsyagay. And then dra kita ma-start ang contact tracing na kundi na siya pero ang iba na hindi ma-declare na nagkanto na siya mo to o hindi pa gid na amo na katuod. pero by sa sugid ya. Pukay kisa bala especially on the medyo bukid na medyo kag ng mga tao bala bayis nga blaw naanad sa painit kag ubra. You know, to be honest, paglain sa matsyag nila, it could have been na amo na pero guro blag grabe ila resistance. Guro ka overcome nila but base nga symptomatic man gid sila. No, pugaling kay guro sa ila system nga bakod kag tanan there are a lot of cases na overcome nila siguro ang symptoms bala. Kaya muna gurong rason board no nga gina-target sang vaccination naton ang mga high risk, mga most vulnerable like ang mga seniors with comorbidities, mga frontliners. Kaya nani target gina sila because sila gid ang pinaka at risk nga maglala ang mga sintomas. Whereas like ang gina-mention ni Board Andrew, kung taas ang imong immune system, even if malatnan ka, may dako ka nga chance nga malampuwasan mo. Muna. Sumayo gid. Mayo gina nga mo sina. Board ano pa gid ang ginambal mo to kay na? Ang sa Ang gina-advise mo. well no tiyan mo na gani nga I think ya subong ya ang pinaka-importante gid siya sa aton is siya mo na ba ko cooperation gid
No, even amo na gani nga ko even with us officials sa sulod lang ya sang aton miskan kita-kita. We are trying to be careful, but we have to also teach the people around us to be careful kay basi kita ga hadlok ga pa careful ka from tupad ta do ay labot man tagyapon. So even the employees of the province, you know, hindi kita makauntat obra. We cannot stop. We have no choice, but Guba na ekonomiya ta kung hindi we have kita to do sad to say, no, but Lain we din have ang to do sitwasyon. double precautions, no. Extraordinary things anay nga we used to do before. I think it's just time right now, no, medyo ipaigadigata na jutay. Maski ako gani pakadto sa Moldo, last ko nakadto sa mall sobrang sakbulan. Ako yung sobra na. Kiti, you know, para sa ako, as an experience, kaagi ko yung adaan. So kisa isog ka, pero kung natuka, tanan lawag mo man mo. No, hindi mo, tatutuod lang gid nga istorya. So, I don't wanna go back to that kind of feeling, no? Tuok ka muna siling ko nga, Nakapamayayaw ka man ba? dito sa tutuod, guys. Sanggin sulod, I wanna share this with the people of Negros Occidental. Kahasong na, gamba ko, bayda. Bayda. Lagaw ta, nuay COVID ko. Bakod ko yung akon immune system. Okay lang na board, no? Kay Ma'am Balta nga bakod ta, may ara sang in case magindi masakit, dalon sa ospital. Pero kung magpari yung sitwasyon ta sa Manila, nga wala na sang lugar sa mga ospital, ano matabo sa mga tao? Di ba la? And board, Why Walang sa may fear. matatap sa ila? Why may o butang ta, makumpiyansa. Kasi kailan bahala na bakod din yun. What if maigo and then dalon sa ospital, wala ka lugar? Ano Wala matabo? lugar. Si and Imo board, matabo sa pamilya and mo. board, Ryan, to Oo. be honest, no? To be honest, right now with the people of Negros Occidental, nagsaka aton cases? Yes. To be honest, puno ang aton Subong Regional Hospital. Ang aton isolation sa regional puno. Ang aton Riverside, I heard, puno man. Puno man. Doctor staff, puno man. Tanan yung hospital. That's why. So this is already, kung saan pa, realidad na ni. May Nga sa ara Negros gani, Board Occidental. Ryan niya i-discuss ta pa, no? Not now. Pero sa dito sa aton sa council, itawgon ta ni ang mga hospitals gani kay nga may ara nga mga issues nga wala ginbaton ang COVID patient ginsaylo sa lain nga hospital. Pero I think ang reason about that nga daw okay man ko nga away ginbaton is because nga kung batunon hindi na sila ka-operate Kabaton iban. kabaton iban. I-sanitize man na pila ka adlaw. So base kung wala na lugar nga hindi naka-operate sa iban niya masakit. So, kilalan i-discuss ta na kay dogin na last week inambal ko na si Gov Oo. kag si Attorney Diaz siguro sa Committee on Health naton Sa kay board member kay Somoza. Somoza. Oo. Yeah, well, actually, Vice, ang pag-intindi ko na, before sang COVID board, ang mga hospitals, may ara na sila sang ilang nga designated nga COVID beds, which was jutay kaayo. Kaya bago Yes. pa lang ang COVID mo, Yes. so do isa or duwa ka daw May hospital. level 1, level 2, level 3 na So, sila amo na eh. siya, Amo na. oo. And then subong do nag-increase. So amo na tsaktong point mo nga kon puno na ang COVID ward, biskan ang ining beds are not for COVID kag wala sang unod, hindi na nila mapasulod ang COVID suspect or COVID Yeah. nga patient. Kay meant na siya dapat sa iban nga Sa lain nga masakit. Kay ara na sa ilang nga protocol nga gin-establish na nila beforehand. So amo na sigurong i-discuss na nila sa aton. But anyway, Vice. i-discuss ta na. I-discuss pa na. Why so, pa na, why pa na. Going back Oo. sa PCL, kamusta Yes. ang national PCL naton na Board Ryan? Ano ni sila? May budget kamo coming from national agencies also nga ang inyo ang pundo sa PCL may ara nga ginahatag Abi ko yung ang pamangkot mo sa akon, Vice, ang nag-cancel nga election. Amo pa gina. Kamusta ang cancel election o failure of election? Failure of Amo- election. Actually, Vice, ng timing man to, at the onset of COVID, nga nagbalik na kami ditanan. That's why gani may isa ka councilor halin sa Negros Oriental. This was last year, ha? Last Okay. year. May isa ka councilor nga nag-positive. Dason, do dira nag-focus ang bilog nga province sa PCL, kay base may nag-positive man sa amon. Luckily, sa tanan ng mga councilors, from the election, wala, may nalatnan.
Ang iya to yaguro, naglagaw siya. Naglagaw. So, nanatnan siya. Ang failure of election supposed to be, may 1 month to ang ad hoc committee nga mag-come to a decision kung anong ubrahon. Galing kay na COVID, so nag-stop. Almost every quarter, nag-follow up ko sa national Ti office. sinusubong ang As presidente? is gyapon. As is. O nga to, nga national chairman is si national chairman na Dayang Hirang, Danny Dayang Hirang, kag si president naton si Tata Sala. As is gyapon. Pero gapamangkot ko kung ano matabo. Ang ilang sabat is because of COVID, hindi sila makakonvene ang ad hoc kag ang mga officers. Wala sila ka face to face kay tagalay-lain sila nga mga probinsya mo. So it's hard to get a quorum. I don't know nga, wala sila online, pero teila na naiya sa diretsyo nga muna sila. So, I guess, maybe priorities, hindi lang anay na. With regard sa national, thankful kami nga may jutay nga nagsulod nga funding. Coming from the national office of PCL. Okay. I don't know PCL. kung di na nila yan agin source. Galing kay, ang ako niyang appeal sa ila is, which I hope makalabot liwat sa ila, is kung presidente ka sang highly urbanized city, same amount ihatag simo sa presidente sang probinsya. Ang highly urbanized, 12 lang kamo. Ang probinsya, 334. So, siling ko, kung i-divide ko ni staran ko nga councilors ang kantidad, kagamay-gamay kaayo. So, what I did was, with the officers, nag-program na lang kami kung paano namon ihatag, which is very small. Kagin-augment namon sa amon na funds diri sa province. I'm sure kung sa highly urbanized ihatag, sufficient na ya. Pero sa province, dako mo na. So, but I'm thankful. And may palabuton kaming jutay nga assistance for the floods that happened sa third, second, kag first district. Kay pag tabo to sang baha, nagsulat ko sa national, kung may aras lang mahatag. I'm hoping by this April makaabot ng ila assistance. Okay, sang January ito, pila ka bulan. Nagsulat ko sila, sang end of January. Amo ginakadugay? Dugay. Ang COVID ya dasig, do mga within the month ya nagabot Okay. ang sang January. So anong moves ang aton niya PCL kay may-ari ang mga vice governor, may Viber group kami dire. Kag ang NMYL ya ga pass sila resolution to purchase vaccine para sa ila. So ang PCL do may ara man. Sa PCL wala kami sang move. Nadala na lang sa LGU. Nag-rely lang kami sa LGU. But what I think ang ibang nga presidents are asking for on the national level is nga ma-vaccinate ang mga councilors una. Because there is ang officials do ipaulihi mo. Kaya gusto nila mauna sila kay ang officials are frontliners also Like amo nang ginambali board Andrew naghalubilo ta sa pila ka mga tawo everyday nga nagaatubang sa mga concerns nila, sa mga kinahanglan. Mo na ginakulbaan sa iba niya mga local officials, mga councilors. Yes. Kaya nagani gagwa sa balay nila kay Yes. pero kung i-vaccine ni sila unahon man, makaserbisyo man sila. Amo na siya. So ang ako na hambales, halong lang kamo sa mga councilors. Kaya kasigi pas lagwa mo, ang mga councilors naton, vice, nagasigi serbisyo ya sa mga pamuluyo. Which very happy ko. Kay kita ko gidyang pwede man lang taning mga konsihales makapahuway lang sa balay nila the entire year last year mo. Pero may ara gyapon sa contact sa akon nga hambal board maano tabi, ma-project tabi, ma-clean up tabi, mabulig tas mga pumuluyo, mahatag ta food packs, mahatag ta. So ka-active kaayo sa mga konsihales sa probinsya. So ako naman, gasigi ko yaupod sa PIMT kag sa provincial IATF, whatever nga information, gin-involve ko gid sila, kag gin-involve ko man sila sa pag-gather, nga nagbulig man sa aton nga data gathering last year sang ECQ. And then kung may mga projects, gintagaan taman sila from ang aton nga special projects nga allocation sa province. Kag ini bordayan ang aton programa diri every Sunday, pwede mo gid ya maayo para sa inyong information dissemination sa aton nga mga local LGUs, mga kaupod ta mga councilors. Dati ako kagi man ko city councilor. Vice nang actually sang ECQ, may ara kami gin-designate nga coordinator kada LGU. And all the time ang office ta ginatawagan sila. Kay kabalo kita nga sako ang executive mo, mga mayor sako kayo, di na sila kaatubang niya sa iban nga mga tao, hindi sila ka-distribute information. So kung kami may info ko, kay ako tong in charge sa information sa PIMT sang last, even sa vaccination, ginimo man ko nila sa information. Akong disseminate sa tanan nga coordinators, lingko ipabal ang mga mayor nyo, pabal ang mga health office nyo, pabal ang mga DRM nyo, para kabalo man sila. And then feed man kamo sa akon para mapadangat ko man sa PIMT at the time.
So, ang very cooperative man ang tanan. Kag may show man ko sa una, vice mo, online lang sa Facebook. Nga nag-guest man ko, mga councilors. Damo man sang nag-inform. Amo gani nga hambal ko, ikaw ya veterano sa muni nga programa. So, kasi, oh yes, board Ang una, siguro ka ni Vice, ang gininbitar tayo subong, professional. professional. Kita diya nga doha. Sige lang. Sige lang. Serbisyo, Importante. magyapon impormasyon. Importante, sa aton Vice nga, ga-enjoy kita. Nan. Kag maskin sa aton lang ni nga jutay nga hindi pa man tayo professional. Pero sigurado nakabulig man ni maskin jutay kag Oo. nakapalabot sa balita sa Bilog Ang Negros. programa tani informative ni para makadabot man kung anong ginahimo. Sus tada mga sa amigo, lalawigan. taguro ba si kakadlaw ni sa aton da? Well, actually, Vice, no, sa pag-una ko nga ABS-CBN nga obra, ang mga amigo ko na surprise man sa ako, kagakadlaw man sila. Kay gahambas la, grabe ray, no, nag-broadcaster kaya man, nga basketball player ka man sa una. Kalente kay nagtuon man ta. I'm sure, Vice, kita ko man ang show nyo, mayo man ang performance yung aduan ni Board Andrew. Kagdamo sa mga viewers nyo. So, that means effective ang inyong show. Well, amo gani na nga after sang aton nga mga discussion, gahatagid ko sang time para nga i-greet ko na ang nag-participate sa aton subong ko do damo naman no. Oo. Sige, Oo, sige. mga sige, Oo. kita mo, siling mo, Board Ryan, 1 hour do kalawig, hindi. Dasig. Oo, 11:43 na. We have, ilan na lang? 17 minutes to go. Vice ako nga show, nga sa balay lang ko nagano sa ECQ, ang akon nga asawa, kay ABS man siya sa una, siya ang nag-IP sa akon. Ay, gali. Ang hambal ko siya, 30 minutos lang ang show. Galabot kami 1 hour na half. Siya ang hingabi ko 1 hour na half lang. Siya ang gapugong sa akon. Pero kanami, kung kisa, magsigi istorya, especially kung naghahatag ka sa information sa public. Especially important yung information. Like, Pila ka years as a newscaster 11 board? years. 11 years. Oh, 11 years. Wala ko prior experience. Galing kay gintrain lang ko nila for 4 months. Ang pinakabudlay Diri sa aton sa dire ang akon nga news chief ABS-CBN Bacolod. was Angelo Angolo. As Okay. subong as ang pagsira sang ABS regional, siya ang aton nga public service nga head. Pero si Alvin niya, ara nagit sa si Manila. Alvin wala ko naabtan, pero from time to time gabisita siya sa amon. Naabtan ko siya as a congressman As a congressman, ko. oo. Pinaara gid siya kada committee hearing ko man. So tila ingid siya akong Ilonggo ka mga duwa. Oo. Kag nabi May gid mga si Alvin. information Oo. ko nga ginahatag sa iya nga during that time akong chairman sang isa ka committee nga daw nag-controversial ang issue. Oo. So That also brings up another topic, Vice, no? Ang responsible lang media Media, lang broadcasting. Because I think there were times during the ECQ nga ginaunahan ta sang media. So I hope na we've learned from that. Kag hulaton ta lang anay before ta magpagwa sang balita because it can cause panic or false balang information nga maglagaw. So that's another thing nga naginhaboy sa aton because of the pandemic nga nag-adjust man ta. So makita man naton subong ang media do medyo nag-adjust na not only sa pag-deliver nila but also ang mode of delivery. Sa una, anad na sila face-to-face tanan. Subong yang media naga-online na gid. Very active online, very active nga. Hindi na sila more on disconnected sila but at the same time, they reach out to a bigger audience. Vice, ang imo nga show, hasta sa international, kalabot so ay na siya. amo gani na mga kauturan tara sa foreign countries ta ginagreet ko man gani. Kag nahidlaw na sila bala sa hiligay nun nga lingwahe bala Vice, mabatian ta na nila ga istorya doon namian sila Amo na ya Ilonggo yang aton di nga Oo. language subong. exactly. Mas more kita kay nahidlaw na isla tuod man no. Oh. Word Andrew, sino nang gatek sa imo? Mga fans mo naman ha? Fans yun ako. Ara naman siya. Aga pa siya. Kay Ang alas amigo. 5, nag-greet na siya sa akon. Kay ato siya sa Sipalay. Din subong si, Ato si to siya sa Apple. Sipalay. Tol, mayong... Mayon na nga paligo-ligo. Sila nga, Easter. gapaligo na gid lang. Niya, abi hindi nyo man nabaglimti ni Vice ang grupo ha? Sino na? Sino pa gina? Si Apple Ay, okay. Opo dya pamilya ya. Tagang aton, migo nga munog pakot. Ari ka pa batsyag man? Toto Filimon. Toto Pilimon. Hindi ko ginamalipatan yung ngalan. Kiti may kanta na sa muna mo. Si Pilimon. Si Filimon. Manugpako. Tapakta niya ang kamot mo, board. Oo, bakta niya. Adlaw gikus na. Oh, okay, malana. Do ano kagid ko no. Grabe ka ang karisma mo sa tao eh. Mo nang iya. Yung pakot ya. Sige, Board Ryan, may
may dugang ka pa ang final words mo kung ano da kay ma-focus naman ta sa mga greetings ta. Okay, Vice. So, thank you, Liwat, sa pag-imbitar sa akong diri sa inyong programa. Vice Governor Jeffrey Ferrer, Board Member Andrew Montalbano. Kag thank you man sa Action Radio sa paghatag sang tion nga makahambal man ko sa akong mga issues, mga opinions, kag ang may istorya ko man ang akon nga sitwasyon subong. Siguro para sa mga tagpalamati kag tagtumalanaw subong sa Facebook Live, no. Ang importante is subong ginasaulog naton ang Domingo de Pascua nga ang pagkabanhaw ni Kristo. Nadula siya for Black Saturday, for Good Friday. Pero subong makita naton do nagdako naman o nagdamo na gid ang mga kaso sang COVID. So subong labi nagakinahanglan kita sang pangamuyo para nga maproteksyonan naton ang aton nga probinsya. Kag kabay pa nga masuportaran nyo man ang tanan nga mga tikang kag lihok sang aton nga mga lideres. Halin sa kay Governor Bong Lacson, kay Vice Gov Jeffrey Ferrer sa sangguniang panlalawigan, pakadto sa mga mayors nyo kag sa mga city councils kag municipal councils ninyo. Kay hindi ni namon maperdi ang COVID nga kami lang. Kinahanglan ang bulig sang tanan, hindi lang ang frontliners, hindi lang ang mga government staff kag officials, also ang mga pumuluyo. Be vigilant, i-report, kag maghalong gid sa inyo kaugalingon, kag halungan nyo man inyo mga pamilya. Hindi pag-irisgo nga malatnan kamo para lang nga makalagaw o para lang makakaon sa sagwa. Kung nagaduda kamo, hindi na lang magwa, hindi na lang magrisgo. So I would also like to greet ang members ng Philippine Councilors League Negros Occidental, kag ang akon mga officers sa Philippine Councilors League Negros Occidental. Kadamo sa inyo, sorry hindi ta kamo maisa-isa, pero good morning, happy Easter, Happy Easter lang sa ila tanan. Happy Easter sila tanan, kag madamo ka salamat sa inyong padayon Pero kooperasyon. Board Ryan, may ano pa kita, may due time pa kita nga oras ha. Yeah. Since nga mention mo ang Holy Week ta, anong na-observe mo? Is this solemn like before nga sang gagmay kita o depende sa pag-ano mo sang Holy Week, no? May ara gyapon Kay sang sa una mga tawo nga start sang Monday, Oo. Tuesday, Wednesday, Thursday, the whole week. Sunday lang kita nakatilaw baboy o kung ano manok abid o puasa ginaya kami sa una. Muna ang subong anong ano mo ba? May ara magyapon Vice na naga-observe pareho sang una sa aton. Nga daw gina-hold gid nila ng sacred bala ang Thursday kag Friday. Pero makita ko man nga ang trend subong is once nga mag Holy Week ang pagtan-aw nila do time bala nga for family nga magwa kag sometimes bakasyon. Sometimes tuod ng para nga magpahimunong kag magpamalandong, which is okay man. Makita ko man compared to before before pandemic nga do nagtulutawhay na subong compared to before, kasi siguro nagahalong man sila nagahalong man sila, so maybe it's also a silver lining nga na muningin butang ang sitwasyon sa aton para nga kita man mismo na magpamalandong, magpanumdom, mag-spend time with the family in peace and quiet, nga hindi masyado magwa kag mag-mix class sa iban nga mga tao. Prayers, especially now gasaka ang kaso. So I'm sure kadamo sa naga-pray subong. Pero it's time to go back to God and to remember ang aton nga family, spend time with the family. Amugid na siya guro, Vice. Okay, thank you very much sa Board Ryan. Board Andrew? At so doon hambal naman ni Board Ryan. But anyway, sa aton mga kauturan, mga mayors, vice mayors, councilors, barangay captains, tanan-tanan mga kagawad, tanan ng mga tanod, tanan barangay health workers, tanan da barangay nutrition Basta scholars, basta tanan na upod ta sa serbisyo. I wish you all the safety because we need each other. And I hope na you will always have the strength to be ang inyong paghatag sang serbisyo, hindi gid madula. So, for now, halong lang kita. I'm sure this will not be for long. As long as we are one, we are together, we cooperate, we will fight this and we will always be victorious. Especially sa pagbanaw sang aton mahal na Ginoo subong adlaw, it is already a victory. And we will have our own victory also against COVID-19. So, salamat Gov Bong, salamat Vice Gov Ferrer for all the leaderships na ginobra nyo sa amon, sa mga board members. Kag
I think it's also gapasalamat man kami, ako, kita tanan, sa tanan naton nga empleyado nga waay manahadlok magtubang sang adlaw-adlaw para lang na magsigi man ang obra sang aton probinsya. No, No? there's no time for us nga magkanya-kanya at kita Correct. mag-ubra o kung ano. Kailangan ta united kita to fight this pandemic. Not only you, not only me, but the Tanan entire country. No? So, Tanan muna, din, so even- sa liwat, Mayor Easter Sunday, give you good health and new life sa aton ang tanan. pagkabanhaw sa aton Pagkabanhaw. niya Ginoo. So, happy Easter sa tanan. Easter. So, ma-start na kita sa aton nga mga greetings bauna gida ang magulang ko, Alfredo Ferrer. Kag nagrita na niya nga ina si Apple. Rin man siya. Si John Del Monte, Vice Gov, Vice Board Andrew. Good morning. Happy Easter. Si Parindico Berutlu. Kas. Okay, si Nening Llamera, shout out nanda kay sino ni? Roto Joel Graho. Okay. Si Sandra, happy Easter. Kay Elmer Alameda. Ano ni? Rilo. Okay. Di ko kita mayo eh. Kita mo, Board Ryan, kung I-check tayo, check tayo. edad ka. May aramang komenti para makuha. Okay. Why ko gausar antipara kay naka-Facebook live kita niya daw nagtigulang ta. Pero okay lang daw. Daw sa wala lang kita pero makita pa man kay Ramel Hanoy. Okay, kag sa mga kaupod muda tanan. Okay, Action Radio. Okay, kay ATV. Mayong aga sa inyo tanan kay Joel Graho. May nag-mention na sa imo kay Milagros Alit. Good morning kay Ronnie Mananghaya. Mayong aga manda sa imo kita mo from Hufuf, Saudi Arabia. Okay. Taga Saudi mga amigo ta kay taga La Carlota ni si Jan eh. Okay. Gabalik-balik ning inyo nga Natalie Santibanez. Happy Easter. Kaya Fatih Slimy, happy Easter. Si Tutang eh. Okay. Pati na Slimy pa. Kaya Garfield. Ano Sarab. Okay. Happy Easter. Kaya Maria Del Mar. Mariposque. SK na siya namon sa Silay. Oy, okay. Si Lima. May aga, Mims. Mims, mayong aga da. Okay, taga Silay galit ni. Eddie Laos, morning. Vice Gov kag kay Board Andro, monitor kami sa Cane Town. Okay, Board Ryan, Ariman. Cane Town, Victorias. Mayong aga. Mayong aga. Manjo Arneho, morning. Okay. Sa hadin ni Binitin. Imo ni mga gali da Board Andro. Kaya okay. Sa akon niya kilala. Kaya Mimi. Arimandi. Pilisanga. Okay. Kaya Maria Cristina Rubin. Tata ni. Tata mayong agada. Kay Brad Dave sa New York. Happy Easter, Brad. Kaya Sis Dina. Kay Asel Belo. Good morning. Happy Easter. John Ray Rilota. Okay. Vice Gov. Bago tabunan. Happy Easter da. Kay Lisa Parongaw. Good morning. Taga din eggs. Nuiba igsiya. Oy, dabot patato Board Ryan, Board Andrew. Okay. Daso na bawari na. Si wara-wara ni ako ni mga amiga das La Carlota. Sharon. Mayong aga da siya. Ibanez. Namit man tong ginmakal tagapon si bread namin nga sabor. Daw si Action Boy Duran. Nakabakal man siya ganito. Daw natilawan niya. Mayo. Sige na siya.
Yu Gabriel, Happy Easter. Kay Inday Rebi, Mare, mayong agada. Ari ding anak mo sa tupad ko. Kay Elro. Astrolal. Astro Raliv. Yeah. Mayong agada. Sino pagid ni? Si Archivar family. Oh, di anon talang Archival family. Melchor Rumbines. Okay, Kagawad Rumbines watching. Inubaan. Okay, ano ka mo da sa Inubaan? Mayong ano lang. Mayong aga sa inyo da. Kay Betty Ponce. Okay. Mayong aga da Betsa. J Kinya. Why ni ano ni? Mayong aga lang ba sila ina. Sa nagligad to driya pa pinangitang migay siguro na dula. Kung namuyayaw pa sa ng Delpa. Lusada mayong aga da ng Depsa. Kaya Ryan sa kaya governor sa ano ni office. Ryan Soriano. Ryan kay Janet Villafranca, Net Councilor. Yes. Para man si Councilor Duff, Reliquias. ara si Councilor Dap. Oh. Uy, ara man sa gali. Okay. So, upod sila ni Tita Janet. Kay Ryan Dicena. Mayong Ugto Vice, mayong Ugto Mandayana. Robert Castro. Why kagid ginakapoy sa pag sige lang obligasyon na namon Bert okay mayong agada Champa sino ni Marilo Tunog Banwa sa imo ni kilala mo ni Board Andrew mayong galanda basi mayara ka man sige sa kay Nida Orozco Marineds kamusta ka diyan kita na lang tayo mga grupo ko ni sa sa Manila. Okay. Divina Gracia, Agapito, mayong aga landa. Kaya ginaano yaman ka board, Ryan, mayong aga. Mayong aga. God bless. Agapito, God bless. Migo Ruming, Ari Kagali Ming, mayong aga da. Ruming, Suraiba, mga boys to ni. Marlene Barte. Okay, Happy Easter. Kaya Hermi Patano Nara Canada gali sa action Sir Ryan himo ni Goro. guest lang subong. Sige, ikaw naman B-board Andrew, diri ka na mag-start kay Vice nautod na. We have this may ang iba na ano ko na kay si Melrose pamilyaran mayong agaman kag Happy Easter sa inyo. Daflodila Valiera okay Jom Ferrer primo mayong agada kaga parirayan ti imo guro ni mga mga Ferrer tada sa Silay. May aga. Yan si Ning Diaz Happy Easter okay kay Maricel Camacorta okay may ay ara kita Provincial Bacolod COVID Command Center. Board Ryan, may question sa di. Sir, if may ask, may ara kita Provincial Bacolod City COVID Command Center, may ara gikita ya sa province. Ang province may ara, EOC. Gin-establish na sa aton nga incident commander si Doc Zephard Kailian. Ang sa Bacolod, may ara man sila sang EOC, which is in the NGC. I think ang ilang IC is si former councilor M. Ang. Okay. Yes. Okay, Angelina Galopo. Ay, good afternoon. Okay, sino pa ang hindi ko na abtandi? Kabo kadamo gini ha. Pasensya gi kamo nga hindi ko ni malawagan tanan kay alas 12 uno na. Ay, uno alas 12. Isa na lang 1 minute, okay pa kami? Okay. Kay Jubilee Escalona, mayong ugtoda kay Maricel Kahuti, okay lang da. May mga question sila kay Scotty Corner, Board Andrew and Nong Jeffrey, Sir Ryan, Scott, Happy Easter.
kay Edmond Ginabo, kay Happy Esterda, taga Laguna. And then kay Yado Rexy, kay Lorlin Lopez, kay Roy De La Cruz Reales, okay. Edmond Lisa, Brad. mayroong og toda, Antis ko malipat, okay. no? Kay Wenta Chimpo. Gusto ko lang i-congratulate ng taga Mursagid. Ang aton nga boxing hero, si Donnie Nietes. Uy, Nagdaog naman. Nagdaog naman siya. Oo, may isa naman siya subong kapahang nagdugang. No? So, 4 Division World Champion and longest reigning Filipino boxing world champion Donnie Ahas Nietes Na, clinched the WBO International Super Flyweight title by winning via unanimous decision against Colombian Pablo Carrillo after 10 rounds sa Dubai. ay, So, congratulations, Donnie, congratulations, Ang kid. kanto na sa sako nanay. Oh, paka tawagan ko sa Vice kay pabikat tuon ta siya sa Oh, province. okay. Di Sige, na sige. ginampang board. Sa Dubai, Sa Dubai. Kagina. Wow. Okay, congratulations si Bong Lake. Congratulations, Donnie. Ari na mamigo, tabi ko ay kalagit. Si Alex Montes. Para Uli kita ko ngalan niya di kita ko. Oh, Lovelyn Lopez. Ay, okay. So, sa liwat, siguro, maunta ta, pasensya sa tanan, no? Nga mo, kadamo, pagido. Nga why ko ma-mention, why ta mag-greet diri. Pero sa liwat, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo! Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,